Mayong adlaw mga utod ko kay Kristo. Yari naman kita karon sa isa naman ka episode sang aton programa nga Balaan. Bilang mga binunyagan, kita ginatawag sa pagpakabalaan. Karon nga adlaw, isa naman kakabuhi sang santo ang aton pagaistoryahan. Kagkabay nga paagi sa ehemplo, mainspirar man kita sa pagpangabuhi sa pagkabalaan. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, hindi gid naton malikawan ang pag-istoryahanay. Sa balay, sa eskwelahan, sa opisina, sa merkado, kag bisan diin lang basta may kaupod kita, dayon gid naton istorya. Laban gani sa aton ginatawag na nga istoryador. True, hindi lang pag-istorya nga isa ka lang ha. Kay base, kag kung ano pa ang panumdumon nila sa imo. Pero labay lang ang akon mga utod. Sa aton bala pag-istorya, naging topiko man bala naton ang aton pagtuo. Nag-istoryahanay man bala kita parte sa aton Ginoo. Karon nga adlaw aton pamatian kag pamalandungan ang kabuhi ni San Francisco Javier. Isa ka ordinaryo nga tawo nga kapareho sa aton, nga wala sing kahadlok kag kakapoy sa pagbantala sang pulong sang Dios, bisan din siya magkadto nga lugar. Iya gid gingamit ang mga grasya kag talento nga ginhatag sa iya sang Dios sa pagbantala sini. Si San Francisco Javier na tawo sang Abril 7, 1506 sa isa ka manggaranon nga pamilya. Sila nagapuyo sa isa ka palasyo nga malapit sa Sangüesa sa Navarre, Spain. Sang 1525, nagkadto siya sa Paris sa pag-eskwela sa kolehiyo kung sa diin iya nakilala si Padre Fabre kag si San Ignacio sang Loyola, isa man kasanto nga iya naging kaupod sa pagtukod sang Society of Jesus o kon kilala nga mga Jesuits o kon mga Hiswita. Sang Nobyembre 15, 1536, pagkatapos sang iya pagtuon sa Paris, nagkadto siya sa Venice, Italy, kaupod sang iban nga mga relihiyoso kung sa diin nagkadto sila sa mga ospital para sa pagtatap kag pag-atipan sa mga masakiton. Sang ika-24 sang Hunyo 1537, ginbaton sang aton mahal nga santo ang grasya sa pagkapari. Kag pagkasunod nga tuig, siya nagkadto sa Roma para sa iyang ministeryo kung sa diin ginumpisahan nila ni San Ignacio sang Loyola ang paghimo sa mga pagsulundan sa ilang grupo nga Society of Jesus. Sang Marso 16, 1540, si San Francisco Javier nagkadto sa East Indies para sa isa naman ka misyon sa mando kag pangabay ni Haring Juan Ikatlo sang Portugal. Didto nagtinir siya sang 9 ka bulan. Halandomon gid ang mga ginhimo ni San Francisco Javier nga indi gid siya malimtan sa mga tumandok sa sadto nga lugar. Suno sa ila, wala sing kakapoy kag pangdiri si San Francisco Javier nga nagakadto sa mga ospital sa pagbisita kag sa pag-atipan sa mga masakiton adlaw-adlaw. Hindi lang ina, nangin malapit man siya sa mga kabataan. Adlaw-adlaw si San Francisco Javier nagalakat sa kalsada nga may bit-bit nga lingganay, kag iya ini ginabagting-bagting sa pagpanawag sa mga kabataan pakadto sa ilang magagmay nga kapilya sa pagpamati sa iya. Kag dayon malipayon gid nga ginatudloan ni San Francisco ang mga kabataan sang katisismo. Ini iya ginahimo tungod kay gusto niya nga buhion liwat ang Kristyanismo didto nga lugar. Kay nadula ini tungod sa kakulangan man sang pare. Mabudlay kag madamo sa naging problema si San Francisco Javier sa iya misyon. Kasubong sa mga pagpanghingabot sa mga di maayo nga hari kag malain nga ehemplo nga ginapakita sa mga soldado nga kaupod niya sa misyon. Apang tungod sang iya pasyon kag pagdedikar sang iya kaugalingon sa pagbantala sang pulong sang Dios, madamo man sa gihapon ang nagbalik kag nagsulod sa Kristyanismo. Madamo pagid nga mga lugar ang nakadtuan sang aton mahal nga santo. Madamo man ang mga nakonberter, apang mas madamo pagid ang nagapamatok kag ini naging sakit sa ulo sang aton mahal nga santo. Ginasiling gani nga nakalabot siya diri sa aton pungsod sa Pilipinas, partikularmente sa pagbantala sang ginharian sa Dios sa Mindanao. Kag tungod sini, siya amo ang gintawag nga una nga apostol nga
ginpadala diri sa Pilipinas. Sang 1547, nagkadto siya sa Malacca, kag diri iya nakilala si Hanser, isa ka Hapon nga nagsugid sang sitwasyon sang Japan sa aton mahal nga santo. Gani naghandom naman ang aton santo sa pagkadto sa Japan para sa pagbantala sang pulong sang Dios. O galing wala ini mahanabo bangod siya ginpadala sa Goa sang society. Nagupod sa iya si Hanser, kag didto sa Goa ginbunyagan siya sa Katolisismo sa pangalan nga Pablo de Santa Fe, kag naging maukod nga kaupod ni San Francisco Javier sa iya tanan nga mga misyon. Pagkatapos ang 6 katuig nga misyon didto sa Goa, nadayon na gidman ang ihandom nga himuon nga Kristiyano ang pungsod sang Japan. Gani sang Agosto 15, 1549, nag-abot sila sa Kagoshima, Japan. Ang una nga tuig sang iyang misyon iya gidinigin didikar sa pagtuon sang lingwahe sang siyadto nga lugar nga amo ang Nipongo. Kag sa bulig man ni Pablo de Santa Fe nga amo si Hanser, gin-translate nila ang tanan nga mga pangamuyo kag mga pagtulunan nga Kristiyano sa Nipongo nga amo ini ang ila gingamit sa pagbantala sang pulong sang Dios didto nga lugar. Madamo ang naging Katoliko sa sadto nga lugar, apang nangakig ang iban nga Hapon kag ginpahalin siya didto sa Kagoshima. Sa baylo nga magpauli sa Goa, nagkadto pagid siya sa sentro sang Japan sa pagbantala sang maayong balita. Bisan madamo na sang gahingabot sang iya kabuhi didto sa Japan, padayon sa gihapon ang pagbantala sang niya didto sang kaluwasan. Pagkatapos ang 2 ka tuig, iya ginbilin ang misyon sa Japan sa iya mga kaupod nga sanday Father Cosme de Torres kag ni Brother Juan Fernandez, kag siya nagbalik sa Goa. Sa iya pagbalik sa Goa, ginsugata naman siya sang madamo nga problema sa ila society, kay ang ila bag-o nga superior kag ang rektor sang eskwelahan hindi magkalusugot, apang wala ini makatublag sa pagpanumdom sang aton mahal nga santo sa pagpadayon sa iya misyon. Kay ang matuod gali nga rason nga siya nagpauli alin sa Japan, kay gusto naman siya magkadto sa langitnon nga ginharian sang China. Sa bulig sang iya mga abyan, siya ginpili bilang ambasador sa China. Gani sang Abril 1542, naglakat siya pakadto sa China. Apang wala pa sila makaabot sa mainland China, nagmasakit ang aton mahal nga santo, kag sila naghapit sa isa ka isla para sa iya pagpaayo, kag kung sa diin man siya naginhawa sang iya katapusan nga pagginhawa sang Disyembre 2, 1552. Mga kauturan ko kay Kristo, sa panawagan sa aton sa pagpakabalaan, sa subong nga adlaw gintudloan naman kita ni San Francisco Javier sang isa ka simple nga pamaagi sa pagsabat sini nga amo ang pagbantala sang pulong sang Dios, hindi lamang paagi sa aton mga ginahambal, apang paagi man sa pagbuhat sang maayo, bisan sino man ang aton kaatubang, kag bisan diin man kita magkadto. Maayong adlaw liwat, kag madamo gid nga salamat. Ako ang inyo kubos nga alagad, Brother Chris de Asis, nagahangkat sa inyo sa pagpakabalaan.